Para sa mga balita sa buong adlaw. Kilala nga singer patay matapos malapakan sang truck sa Bacolod. Patay ang reggae singer nga si Juan Manuel Ubaldo o kung mas kilala nga Kukoy Baldo. Matapos malapakan sang truck sang tubo sa Circumferential Road, Purok Tultugan, Barangay Mandalagan, syudad sang Bacolod, kagina sang kaagahon Disyembre 8. Sa inisyal nga investigasyon sang kapulisan, nag-overtake si Kukoy sa nagasundanay nga 10-wheeler kag pickup truck. Naalang-alang biktima rason nga natumba ang motor sini kag nagsuhot sa idalom sang truck. Bangod dirigin pasuni nga nawasakid ang ulo sa biktima nga gintunaan sang iya gilayon nga kamatayon. Nagsungka naman ang driver sang truck sa Bacolod City Police Station 3 para sa nagakaigo nga disposisyon. Madumduman nga ang 44 anyos nga singer ang isa sa contestants sa The Voice of the Philippines sa tuig 2014 nga nagkanta sang One Day. Kilala si Kukoy bangod sa pinasahi sini nga estilo sa pagkanta sa mga reggae songs. Masobra 4.8 million pesos nga balor sang shabu na kumpiskar sa syudad sang Iloilo. Ang Regional Police Drug Enforcement Unit 6 nakakumpiskar sang 4,080,000 pesos nga balor sang illegal nga droga kagina sang kaagahon Disyembre 8 sa C1 Road, Barangay Suok, Distrito sang Arevalo. Ginkilala ang suspetsado kay Jen Borgok Flor, residente sang Sitio Malipayon, Barangay Bacau, Mandurriao. Si Flor ang yara sa high value target sang kapulisan. Preso sa karon ang suspetsado sa Arevalo Police Station kag magapangatubang sang kaso sa pagbayalar sang RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Value Car Transit Incorporated naghatag bulig pinansyal sa mga biktima sang trahedya sa Antique. Naghatag ang VTI sa 50,000 pesos assistance sa pamilya sa mga napatay sa aksidente sa barangay Igbukagay, Hamtik, Antique. Kag 10,000 pesos naman sa 4 ka pasyente nga admitted sa gihapon sa Angel Salazar Memorial General Hospital. Na-set up na ang bus operator sang duha ka helpdesk sa lobby sa nasambit nga ospital kag sa Hamtik Municipal Police Station para mag-cater sang kinahanglanon sang pamilya sang mga biktima. Nagpromisa man ang kumpanya nga i-reimburse ang tanan nga expenses hasta maka-fully recover ang mga biktima. Dala na dira ang pagpa-ospital, bulong pagkaon kag physical and psychological therapy kung kinahanglanon. Nasambit man sang representante sa VTI nga nagka-contact na ini sa mga pamilya para maistoryahan ang galastuhan sa pagpalubong. Samtang ginaasikaso na ang pagtransport sa bangkay sa mga nagbakasyon nga magpamilya halin sa Coronadal City, South Cotabato kag ang foreign missionaries. Para sa Panay Balita, ini si Jen Baylon, ang inyo ka-PN. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.